Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Semla sa 54, maing gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan sinar nagitasang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Tieros ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maing gabi. Yes, Aksyon Bayan, mayang gabi man sa imo. Kag atong pinakauli nga lakat sang panahon na Hunyo 26 tuig 2021, Sabado kita nga gabi. Sa gihapon pa rin nga nag-apekto sa ato ng southwest monsoon o habagat na nag-apekto sa northern kag central Luzon. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag Bacolod City. Maka-experience sang kasarangan tubtob sa maglugalumon man nga kalangitan kag mga isolated gid lang nga mga pagulan o kung pagpangilat man kag pagpanagob labi na sa kapunanon o kung kagabiyon nga toga naman sang southwest monsoon kag mga localized thunderstorms. Mahinay tubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa nabagat na nasidlangan. Ang nag-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagatunod alas 6:09 kay nakamagabotlak alas 5:25 buwas sa aga. Ang atong temperatura naka-record kita 26 kag naglabot kita 32 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Padamo salamat yung gabi salwa. Sir Melvs, Yes. atong gina-check nga typhoon, kumusta na to siya gani, Sir Melvs? Ang typhoon na Champi, sa Champi. international name niya, sa GWA sa atong Philippine Area of Responsibility, Aha, super malayo na sa Action Brian. As of 4 AM PM kay na, ara sa mga 1,955 kilometers Aha. east northeast ang extreme northern Luzon. Wala na tsansa, gamay nagawa na tsansa nga magasulod pa sa aton nga Philippine Area of Responsibility. About ti Mayo, gidway sang bag-o subongan daw na si Platanta, Sir Melvs. Kung ang taon natin sa aton nga satellite image, wala Action Brian, magluwa sa mga manipis kid lang nga mga galum Aha. nga nag-apekto diri sa Negros Occidental kag Western Visayas. Kusupar na mga isolated rain showers kid lang nga madala diri sa aton. Aha. Sir Melvs, salamat. Maing gabi, happy weekend. Salamat Action Brian. Yes, sir. Okay, pasalamat kita, no? Atong si Champi nga ginabantayan ta pila nakagabi ang nakaligad, tinaglapaw siya sa pungsod Pilipinas. Sa ti pasalamat kita, no? Sa mahal nga Ginoo nga ginspare na naman kita sa sining mabulo bagyohon nga panahon. Pero ti sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Semla sa 57 na. Subong adlaw Sabado, yari ni kita sa Hunyo 26, 2021.
Bukas ng aton sining Facebook page pagya sa aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang aton sining Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton bukas naman sa 0963-757 757-0874. Sa mga naghatag sa inyo sa nga mensahe, opinion, 2 to 3 liners lang padiraman sa aton sining live para halos tanan mabasahan tagid kag hindi ta makapangutang sa iban nga hindi ta malambot. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Doblas sa 9 ang takna sining gabi mga kaksyon. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Atong nalumos sang nagligad nga adlaw sang Hunyo 24 sang kapistahan ni Juan Di Bautista, tinakit-an ini kagabi mga kaksyon sa area sang Miranda nga suba dira sa boundary sang Hinigaran kag Binalbagan. Didto gid siya gid sumulod sa nagatiyog-tiyog nga tubig bla, no? Didto man siya nagbalik lutaw. May istorya pa to action hands mo nga may ara sang naluyag sining nasambit iya nga napatay nga naga-istar sa tubig action hands. Grabe mo, tapos ginkuha to siya, ang pamilya nagbalik sa Surhano, amo to ginuli kag nasapuan ini siya. Purti na nga sila lumay action hands mo. Sobra na ya isa ka adlaw, isa ka gabi or isa ka adlaw, way makitaan. Ti kagabi nasapuan. Lumutaw malan kalito, bumalik. Dira sa nasambit nga suba, pero depende na sa inyo. Mapati kamaw ka sa hindi, pero amo nang aton nga pagkuha sang information Wadi tagin man ipagpadalma na basta mi amo sina. Damo gibantod hambal nga inang sa mga suba abi, sa mga linaw-linaw ligo kada tapos pirmi ginakalumsan. May mga ukoy. Amo nang masami ginahambal sa mga katigulangan na tunbla, no? Mapati ka man kung hindi tuway gid man ta pirdihon. Pero most of the time, basta ara ka sa tubig, pirmi man nagakalumsan daw kuno ay maghalong gid. Aksyon Firing Line. Basta tubig ganin hindi natin pag itikal gid labi na gid kung hindi ka marunong lumangoy. Kag kisan tubig ka delikado gid, wag ka nang tinikil pa diyan, no? Pahigad-higad kag ngita kada ya nabaw kag magtimpasaw. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita, lokal mga kaksyon, bati Aryo, nasapuan nga isa nakadunot ang bangkay sang isa ka tawo didto sa syudad sang Kabankalan sa isa iya kamanukan action hands. Aksyon Firing Line. Ti ang palayag sang kapulisan, may ara to siya sang tuyo kung tani nga magpangkauti ka manok. Ti ang palibot sang manukan, may live wire na kuryente ini patay. Aksyon Firing Line. Natabo man na disang naligan, patrolman pa ko, na-assign kita sa patrol diri sa Bacolod sa isa ka subdivision, no? Tingala ang mga tawo nga may nagapanimaho, dira sila sining may balay mo tapos may bakante, sa piyak may balay na naman. Nagapanimaho haw. Ang panimaho do hindi nagid mayad-ayad, sus linibot nila. Sa kilid sang pader nga damo sang hilamon, may tawo to nga pasensya sa nagapanihapon, ginalupara na sa mga insekto. Aksyon Firing Line. O gali kay gusto magsaka sa pader kag magpangkauti kung tani. Wais kabalo, may live wire to maro man tagiya sang puloy-an kiti manggaranon damo kwarta. Posible kung gabi naka-plug dira ang kwan, ang kuryente, hikapan mo na kurugo niya ka mapilit ka gida. Aksyon Firing Line. Nagwa tong report nga to siya may upod niya pakaisa yaman. Nakitaan sa pakaisa niya actually nga na kuryenteng upod niya. Why gid siya nagpanugid sa pamilya nila? Igo siya nag-ako dunot nang iya pakaisa. Aksyon Firing Line. Tiyan mo nanugay na kamo pangawat, no? Ilabi na gid subo nga damo na sang pwede himuon na mga tagiya sang puloy-an. Kung ano nga negosyo da, ma-disgrasya gid kamo. Ang ibanda pulo pangawat kada may ginauyatan gali iya nga pugalite kag mapusangan kada. Tapos kagid. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita maka-aksyon diri sa lokal TK na diri sa Bacolod, may ara sangin patigayon nga misa sa simbahan katedral ini gintabo ini sa pagdulong na sa katapusan nga palahuwayan ni Anay Presidente Benigno Simeon
Noynoy Kuhangko Aquino III. Action firing line. Isa ka grupo gintawag ang grupo nga Himudos Negros. Naghalad sa isa ka misa sa pagrespeto kag pagpangamuyo sa kalag sang anay presidente nga ginlubong na kaina mga kaakson. Action firing line. Kag diri sa Bacolod, iya padayon subong ang pagsaka sang numero ni COVID-19 kay subong nga adlaw nagdugang na naman sang 125 ang kaso kag initanan mga local case gid mga kaksyon. Ang Negros Occidental may 123 subong nga adlaw, no? Local case man tanan-tanan. Grabe mga local case subong no kapag kadamo gid yan nano niya man. Oo, kag padayon ang mga contact tracing. Ang budlay sini once magamo ni kadamo ang 125 subong adlaw. Ti ang kada isa siya naka-contact siya abi or may close contact siya nga taglima, bao sa pagkadamo. Kabay pa nga wala lang to nag-transfer man sa iban ang iya sining ginadalaman nga kwan nga COVID-19 virus nga ini kag mostly sa ila diri kwan ni asymptomatic. Action firing line. Sa probinsya nga balita maka-action check naton karon ano ini nga LGU o kon local government unit nga nagpatigayon sang bakuna Baylo Bugas. Action firing line. Karon check ta na kay amoning nahauna nga banwa o kon syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental nga nagpatigayon sang bakuna Baylo Bugas kahapon nga adlaw ginumpisahan nila ini. Action firing line. Sa probinsya man nga balita maka-aksyon malapit 500,000 pesos cheque pangunahan mismo ni Gov Lacson ginpanghatag niya sa mga mangunguma didto sa mga barangay sang San Carlos City bulig sa ila sining nga pangabuhi sa umah. Action firing line. Kang sa Victorias naman iya si Gov Lacson nagpangunaman sa isa ka seremonyal sa pagpananom sang mga kawayan sa mga kilid sang suba to help sa aton sining watershed dugang tubig kag bulig man da nga hindi magkalatiphag no ang aton sini palibot mga kaksyon ti mayo gina magpananom kita sang kawayan. Action firing line. Ay sinilingalinga hapon man no may isa ka mangingisda iyang nadakpan sa banwa sang Hinigaran. May dala siya action hands nga 9mm kag 38 nga homemade iya ho nga nagapangisda siya linagas ka pulis kay illegally nagapangisda siya sa baybayon. Ti purting plagyoya dakpan man siya gyapon oy may mga armas siya nga bit-bit iya. Action firing line. La 75 Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na ikaroon mga detalye sa balita lokal, mang lugayawon ng kita gamay didto yas national. Ati kay nagindulong na sa katapusan nga palahuwayan si anay Presidente Noynoy Aquino dira sa Manila Memorial Park para niya kay mga kaksyon gintupad ini siya sa iya sining nga amay kag iloy. Of course, ang halos pamilya sang Aquino nagtambong o nagkumpanyarge, naghatag respeto sa katapusan sa pagdulong sa iya kina sang iya sining abo, no? Kag ginpahamtangan sang mga 1,000 ka mga katapo sang kapulisan ang ginagyan nila nga dalan padulong gididto sa memorial mga kaksyon para ma-secure plus pagid kwani ang physical and social distancing ma-observe man. Mismo si PNP Chief Guillermo Eliazar kagiban pa nga matagas nga opisyal sang kapulisan amo ang nagsugata didto sa Memorial Park kay ginhatagan ini sang balor o konsaludo 21 gun salute mga kaksyon ang anay presidente antes gingulo ang iya sininga abo sa lulubngan. Action firing line. And kwani si Presidente Rodrigo Duterte aside sang iya sining mensahe ini siya personally or ini siya nagtawag personally via telephone sa kay Chris Aquino kag sa utod pa kag nagapalambot sa iya sining condole sa nasambit nga family mga kaksyon. Action firing line. Kon mga ligasiya lang may mga ligasiya nga nabilin si Noynoy Aquino sang ini siya ang nagpresidente. May mga kakulangan, that's normal, no? Hindi di man gid perpekto kita tanan suliton ta pero may mga nabilin nga mga kaayuhan man ang anay presidente sang pungsod Pilipinas. Una pa lang daan nga kayuhan, ang pagpapresidente ya pa lang sini, contribution niya na kung ano pagid ang mga gintrabaho niya, ti ina pasalamatan gid naton. Action firing line. La 77 na sa aton nga pagpangalagad.
Ang iban nga balita iya dito sa national no? Ang si Presidente Rodrigo Duterte, it's a prank mga kaaksyon. Kagabi kanami panisang bulo balita ko aksyonan nga palayag iya ni Philippine Security Group Chief nga mo si Jesus Durante III nga na bakunahan na si Presidente Rodrigo Duterte sang ikaduha niya nga dosang Sinopharm. Wailan to mapilahan ka oras, ginbawi to kay nga asuno kay Attorney Harry Roque, presidential spokesperson. So why pa sa nabakunahan? Action firing line. Nano ambi kay way kamo yaga pamati guro sa hambal daw kung way kamo gabasa sa group chat nyo da. Hambali Durante pasensya lang. May wrong information nga naglabot sa akon. Amo to nga nakahambal man sa gilayon live o kung nagpa-interview pero wala gali isang kamatuuran mga kaaksyon nga nakaagom na sa second dose si Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Ay, susko ahaw pagpalayag sa mga bulubakuna nila ni Doga sinala pa. Ang COVID-19 subo nga adlaw nagdugang sang 6,871 kag ang kabilugan ng cases sa Pilipinas 1,391,911. Kag ang naka-recover diri ara na sa 1,314,220. Ang patay 24,244 mga kaaksyon. Action firing line. Kag speaking of bakuna, pasalamat kita kay ang Japan magapadala dire sang 1 million ka doses mga kaaksyon sang AstraZeneca sa pungsod Pilipinas. Bao mayo, tagaan man sang Japan. 1 million man ka doses ang Thailand, Malaysia kag Indonesia. Tag 2 million naman ang Taiwan kag Vietnam, no? Ama yung obra sa Japan kay panghata galing kiti ambal sang World Health Organization sa mga pungsod nga mga manggaranon kaangay sa Japan. Buligan ta ang mga pigado kaangay sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Sige, lasitin wabi na sa aton nga pagpangalagad. Ay diri sa lokal gali makaksyon ang mga negosyante nagpadala sulat sa regional or IETF pangayo bakuna. Action firing line. Pag-intend dito ang mga workers amo man nagpangayo man bakuna mga kaaksyon para mabakunahan kita kag magdasig ang bakunahay kag maangkon tang immunity before mag-end si 2021. Action firing line. Speaking of bakuna mga kaaksyon, kung madumduman nyo sa nagliligad nga mga sinima na hambal ko sa inyo, dito sa iban nga pungsod, nagpatigayon sila sang raffle draw. Kay may ara, hindi man lang Pilipinas ang nagapamalibad sang bakuna mo. May mga iban nga pungsod nga ang mga tao to nagaatras man sa bakuna. Hadlok man sila. May biguruti, may ara sa mga information man sila nga nabaton nga nagtahap ini sila. Action firing line. So ang ginhimo sa sini nga mga pungsod, nag-offer sila sang bakuna tapos may raffle draw nga makadaog kaya sang $1 million iya na sa palaabuton nga panahon kundi nagdagsa ang nagpabakuna. Action firing line. Diri sa pungsod Pilipinas, ginsunod ina diri sa aton di ko magsala somewhere in Luzon area or National Capital Region or di man to dapit. Baka gani mo, may iparaffle ang baka sa palaabuton basta magpabakuna ka. Once magpabakuna ka, hatagan ka sang raffle ticket dira. Kag ihulog mo na to sa drop boxes nila dira. Kag i-raffle ina mga kaaksyon. Ang baka kag iban may mga kanding pa ganimo ideya kag stratehiya ina sang alkalde mo. Action firing line. Sa Pangasinan, tindi ko ginmalimtan si Lone District Representative nga mo si Madam Camille Villar, anak ni Manny Villar kag Cynthia Villar, nagparaffle ini siya or magaparaffle pa lang sang isa ka house and lot sa palaabuton nga bulan sang Disyembre. Oo, sa sinuman nga kwalipikado nga mag-intra or magpabakuna kag may raffle ticket ka na, qualified ka na nga mag-intra dira, ba suskuti sinuayhan makaagom sina. Action firing line. Magluwas sang raffle draw sa palabuton nga Disyembre mga kaaksyon. Kada simana to subong niya kag bulan sa ila sa may Pangasinan, may ara sang raffle nga pwede ka makabaton sa mga groceries kag items mga kaaksyon kag iban pa. May mga iban pa gid nga mga offer dito si Madam Camille mga kaaksyon para gid lang nga mainganyo kag magpabakuna
ang ini nga mga tawo agod nga malabot naton ang 70% sa aton sinay population sa Pilipinas para makabalik-balik kitas normal. Action firing line. So diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, may isa ka LGU diri nga naglunsar kahapon sang bugas baylo para magpabakuna. Action firing line. Ti ang bugas nga ini, we don't know kapag hambal niya bugas maihatag sa nagpabakuna, nagdagsa ayhan. Kaysa nagligan pa naton nga simana nga mismo ang provincial government mga kaksyon. Nagaproblema sila nga kahina gid sang turnout sang ila sining pangbakuna sa mga banwa kag syudad. Because nga may ara sang tawo nga hindi gid magpabakuna pa or nagahulat sila sang iban nga bakuna. Action firing line. Kon bakuna ang paghahambalan, medyo damong bakuna subong nga sulod das Negros Occidental, no? Ti mismo gani ang provincial administrator si Attorney Rayfrando Diaz II aminado nga may ara sa mga banwa kag syudad nga problematic subong kun ba vaccination ang paghahambalan kay mga vaccinist kung kaysa hindi magpabakuna. Ginapabalik ang iban mo, no? Ginapabalik yang iban mga kaksyon nga bakuna mo. Ti dukanugon bla, no? Dukanugon amo na bala ang mga wrong information kag wrong information kag inang tawag naton ano ka na 8 minutes pa, 5 to 8 minutes, sige kaya drive siya, sige, no problem, no? Nagaayo siya nga kung pwede, nagaayo ang iban nga tao nga kung pwede hindi anay lasyo ti 14 na dali gidang buo ko lang aksyonahan sa pila ka porsyon da, hindi lang na yung 5 minutes, ano? Ang porsyon na da, kay balikan ko ning nasambit iya nga lugar, kundi ini nga magpabakuna ka bayluhan bugas. Dali lang niya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard, Samla City 15. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sumsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng... Sige, la 7:23 na. Para sa ton sininga linya si Mayor Richard Hauhuko, ang alkalde sa Banwa sang Tubo. So Mayor, may gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod. Inis Action Brian. Action Brian, good evening. Kag sa tanan nga palamati karon, mayo nga gabi. Aha. Salamat gid sa time, Mayor. Kabalo ko masako ikaw, pero first on the line kagid permi Mayor, no? Kaya itong una lang module Bailo bugas man to, no? Sa imo man to nag-originate dira sa Tuboso. Subong Mayor, ang imong project na naman bakuna, ano naman di man guro Bailo, guro kay tiyang bakuna hatag naman daan, si bugas hatag man. Magpabakuna para makabugas. Do amo na guro. Amo na Mayor, may ginlunsar ka mo. Aha. Yes, actually gahapon in cooperation ni siya sa 79th IB atong kapulisan. Aha. Ato ang asosasyon sa ato ang mga sabkabarangayan and sa DepEd para nga damo nga magbinuligay para nga kuan gid naton kung sa kuan mahaylo ta sila nga mapabakuna gid para nga matapos na ni ang at nga pandemya kay amo man lang gid ang solusyon. Okay, pila ka kilo or sako nga bugas ang mabaton kada individual Mayor? 5 ka kilo nga bugas sa pag first dose pa lang hatag na namon ila 5 kilos. And akon gani una nga kun basi po na may grand prize guro mayo pagid. So meaning ang first dose may 5 kilos na, second dose may ara pagid 5 kilos Mayor, amo na? Hindi, sa first dose lang. Sa first dose ihatag na daan namon ang ang bugas. Okay, pagkatapos may raffle ticket ka abi, may draw kamo abi damo sina sa plaabuton. Damo sina. Most likely amo nang ginahuna-huna ko basin idungag tana sa aton nga and ang amon pod ron gin-launch naton ni ang bakuna by Lubugas para man nga timing man kay subong off season, no? Correct. So at least man may bakuna na sila subong gamay gikita nila kay ang uban ga pangguna lang. So at least kung tatlo sila sa isa kabalay o apat di may 20 kilos na sila So kumusta Mayor? Kahapon first day pa lang and today nagasigi kita gapon. Kumusta ang turnout the Mayor sining inyo sining nga gin-offer sa ila? Well, maayo man kay gin-welcome man gid sa publiko, no? At least bulig na lang kuno sa lungsod sa ila kay ang iban man pod, no? Pareho ana nga nagpuli di sa aton nga nadulaan trabaho, at least bulig man gid man. Pila gani Mayor ang population dira, ang pilang need mo sa 70% sa population mo dira para mabakunahan gid? Yes, actually amo nang pinaka challenging, no? Kay we have about 50,000, no? Close to 50,000. So butang ka lang 30 to 35,000. Nakita naton nga daw close to impossible pagid kun amo ni, no? Mabakuna ta tag isa ka gatos 200. May tani kun adlaw-adlaw 200, pero kun adlaw-adlaw 200 nakita ko gani siguro mga isa ka tuig kag tunga pa na. Lawig pagid, no? Lawig pagid. So hopefully ma-roll out ng bakuna sa national, then hopefully madasig-dasig na. So subong may mga pila nabakunahan, may pila nakabilog bi Mayor, more or less? Siguro mga lapit na hindi lang ko sure sa mga 700 plus na sa siguro. mga 700 naman, ano? So anong pinaka-rason Manila dira Mayor sa imo mga constituents abi nga ang nagkatahap sila magbakuna? Well, of course, ang una gid ang amo gani na ginahambal ko sa ila nga hindi tanan nga mabasa nila sa Facebook po. So mga false information. Pero lately nagbaliktad naman, sila naman ang sila naman ang
ang gusto gid amo na nga i-train namon pa amon mga BHW man nga may ara nga registry na para nga kung mag-roll out na A4 ano na nga kung posible na then at least kabalo na kita no mabutan man kami mga hotline numbers para nga maka pre-register sila. So, kung may ara man lang sang bakuna abi naka-standby dira mayor sa imo sini nga lungsod, ano everyday nagabakuna gid kamo, nagapatigayon gid. Yes. Oo, subong amo na kuan ginamon pinang kamutan naton kay mauya man tang kun mabalik naton sa probinsya no. Yes. Hopefully with the bakuna by Lubugas as way nagikon sa kwan pa wala usik. Wala. Ti ang pinaka-recently na ginpadala mayor halos na ubos ang bakuna kay may bugas nga dala. Actually ubos panggid. Okay. May nakita gani kung pero siguro initial report pa man to. Gina-question ko gani man akong doktor nga ang way nato na 100% ara sa 80 plus 85 go 36. Pero initial man to pero hambal na akong doktor naubos man gid ba sa tanan nga ginpadala. Okay. How about mayor ang mga empleyado sang munisipyo, ang mga frontliners naton direya ubos-ubos na sila bakuna mayor. Although nga kabalo kita hindi ni siya mandatory abi pero kumusta yung mayor? Well, gusto gid nila pero ang amon gi ideya nga ginauna namon ang publiko kay sayang nga ara na ang ila willingness. Then gapaiway anay ang iba kay jutay gid kaayo mo kapare kagahapon second dose to siya. Ang nag first dose kagahapon daw 20 kapin lang oy gid jutay gid. Pero ang imogoro information drive mayor sa mga barangay through channel sa mga barangay kapitan do hindi naman guro gid basta-basta guro halin pag-umpisa nga si bakuna ara na ano. Yes. Hindi na gid pareho sa una nga daw kakatahap gid ang tawo. Subong okay naman daw okay naman ang tawo siguro intak na gid nga suga tuig na tani nga daw kakapoy na gid kayo. Correct. Gusto gid na porte giton nga risgo although nga kami ganit diri sa Bacolod tilingban ina diri international tawo diri medyo mabulobudlay gid man ano tidra sa imo nga lugar medyo ang tao halos kilalanay ang kalabanan ang bulobudlay gro mayor da chinda malang no nga nagadugok gid ang tao matulo chinda. Yes, amo man lang na siya no pero naman po uban good nga beliefs nila nga why na kaabot di sa amon mayor kay bukid kami pero ginahambalan ko nga labot gani di sa Pilipinas nga halin sa China. Bisan sa bukid ka pero gapa banwa kada sa tubosoy gapangumpra ka man da. Lagi ko sa market, sa public transport. So at least sige man kami man may duha kami ka FM station. Sige man advocacy sa atong bakuna. So far doon di gid man problema da sa imo ya mayor ang health protocol standards abi no ang pag-abiso sa ila ang paggamit sang face mask kag iban pa. Actually may ara man mga dungol gid ara gid. So amo sige lang kami panawagan balila daw hindi komportable pero mas hindi komportable kung may tubo ka na sa imo nga bibig no. Correct gid na no. Pero ti subong mayor inang pila may ara ka positive sa subong dira sa imo nga banwa. Subong I think it's less than 20 or 20 plus lang ang active. Total kami nga kami 272 nga nag-positive. 8 ka mortality. Ang damo nga mortality is from April to March to April anom dito. I see. So amo na siya nga ang iban man pod is ginapanawagan ko man. Ang iban nga labi na ini balang may mapatay then diha sa balay kibalo na magitsirap ginapabalo naton nga ang punerarya hindi mapod balsamar sa ila so hopefully mag-operar lang sila kag ipaswab lang gid nila para mas sa safety nila. Correct kina. Mayor ang imo sining panugyan liwat pag-agda sa imo sining mga pumuluyo dira sa Tuboso basi ang iba naga-monitor man at this moment of the time mayor sa mga bukid-bukid kay kabalo ko TV wala sa mga bukid-bukid radyo gid abi ang paginggan niyo mayor gahid mayor. Yes, nagpasalamat ko sa kooperasyon sa ato ang kabaranggayan, ato ang 79th IB, atong kapulisan.
sa DepEd and DOH, no? And kapanawagan ko ginhimo tani nga programa nga to ang bakuna baylo bugas nga programa nga panawagan tani nga bulig man sa panawagan sa aton nga presidente nga para matapos na ning pandemya, no? So hopefully we will heal as one. Stay safe everyone, Asenso Patubos. No? Aha. With that, Mayor, salamat sa imo sa time. May gabi, God bless kag happy weekend, Mayor. Mabuhay ka. God bless us all. Thank you very much. Yes, Mayor. Action Firing Line. Si Mayor Richard Dahuco makaksyon sang Tuboso tiya muna ila tiya bakuna baylo bugas, no? 5 ka kilo ti kabalo naman kitang Tuboso hindi ka amuna ka manggaranon action hands mo, no? Ang masulo sarangan lang nila. In fact, may collaboration sila or may ara sang cooperation or buligan man sa iban nga mga stakeholders abi ang ila sining gin-offer kabay pa nga magtayo yon ina. Action Firing Line. 5 ka kilo okay naman na, no? Kag isa pa ang buang bakuna para gini sa ikaayos ang tanan-tanan. For pinakauna nga LGU diri sa probinsya sang Negros Occidental nga naghimo sang kaangay sining nga tikang mga kaksyon. Action Firing Line. Oo, way nagidgoro ayawan kag man tud subong inganyo sa mga tawo mo. Bisan ano pa nga basa nila sa mga balita nga ti ang patay sa COVID-19 subong sa bugos nga kalibutan masobra na 3 million action hands mo. 3 million sa bugos sa kalibutan sining COVID-19 pero ang tawo hindi mo mapahog nga pabakuna ka kay muna kung hindi gid sila iya. Action Firing Line. O may mga pagpati na sila mo labi na gid nga laktan man sa ibang nga mga maalam mada sa social media hala kay himo ka mga video clips dira kag mga balita nga hindi man lehitimo nga after 2 years nga nabakunahan ka mapatay kay mo iya about nagdugang kahadlok sang tawo. Ti kon may ara ini sang katalagman nga matuga sa aton ati ang iban nga pungsod guruway na nisla na pag-inject man eh. Damo na bla. Anyways, /7:34 Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Ang atong bahin sa aton sining interview makaksyon dulong sa aton sang may kay nasangagan na balita diri sa Action Radio Bacolod nga ang hanay sa mga negosyante sa Bacolod nagsulat na sa Interagency Task Force, no? Agod sa paghingyo pangayo bulig sining bakuna man mga kaaksyon. Action Firing Line. Kay ti kon hulaton mo lang gid ton ang lokalidad yawan ka hulat mga kaaksyon. So may mga ginhimo nga ideya inisyatibo ang hanay sa mga negosyante, no? Nga nagpangayo man nagsulat man sila. Action Firing Line. Pero magluwas sa negosyante may mga trabahante man kita, no? May mga trabahante man kita nga naghimo man sang inisyatibo sa pagsulat iya sa IATF mga kaksyon, no? Nangayo man sila bakuna kay isa sa rason kun nga ang madugay kita matapos mabakunahan bangod nga ti daw gasalig ka lang sa gobyerno ti ang pagbakuna jutay hinay gijay. Pero may iban nga mga tao nga nagabulig subong kag matigayon sa mga iban nga mga like mga trabahante, negosyante, ti ba si mapadasig ini. Action Firing Line. Pero plus start na nabi karon sa aton pagbalik mag-aksyon diri gid lamang sa Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. May kabilang kay Nonoy Castaneda, Action Bright, good PM. Siguro kung hindi Sinovac ang ginapang vaccine, I'm sure damo gid magpabakuna. Damo biduda ka vaccine sang China. Bisan ako, hindi ko mahulat sang iban ng brand. Salamat. Nida Biliute Olarte, good evening, Action Bright. Importante gid ang vaccine para hindi maglapta ang virus.
1 to dose after 5 months, may third dose booster pa ina Sinopharm. Vaccinated ka nako 1, 2, 3, hindi ka mo magkahadlok. O see, may mga utod kita nga nagahatag sang ilang sining testimonya ho kung ano si vaccine mga kaksyon. Salamat gid Ma'am Nida ha sa imo sining information. Joy Francis Faniega. Good evening, Sombray. Pa-thank you gid ko nga may water na kami. Mga 1 week na thank you. Nga ana utdan ka muna ma'am. Or wala lang gid tubod. Rosalina Arellano Espadero, thank you gid. Rene Pastidio. Good evening, Sombray. Monitor ko dire sa Lapu-Lapu City, Cebu. Always kid ko watching via live on Facebook. Tamyaw lang Family Pastidio sa La Castillana. Keep safe. Lang Negros Occidental ang nagatamyaw Rene Boy Pastidio sa Cebu. Salamat. Dads Abiria, good evening, Sombrayan. Sa gihapon upod gid namon sa amon panyapon. Evening habit na ni namon diri sa Barangay Sumag. Keep safe. Wow. May lang nga paghungit Sir Abiria, sir ha. Oo. Lilia Taton, good evening, Sombray. Monitor lang kami halong sa tanan-tanan. Homalo Minaraman. Lavina Valdez Maribel, thank you gid. Diding alohamiento si Ana Sinoro, si Melvin Abdo Solidario sa watching live from Malingin, Barangay Malingin, Bago City. Action Bray, kung na-vaccine ka na pila ka tuig ang garantiya sang vaccine. Thanks gid. Ati kuha na siya forever na maybe siguro. May kung kapamangkot sila. I'm sorry. Alex Montesa sa Community Pantry, gani gadagsa dira pa Sir Bray daw madumduman ko sang una nga ginabakunahan kami sang elementary. May toys nga truck ang mga lalaki kay may monyeka mga babaye. Ang lain pa da airbag, ang mapabakuna mahambal pa nga bugas, can you convert into cash? Noel Amar, Sir Bray, shout out ko akong kumpare nga si Boy Hiolingo and Riboy Alunan kag ako nablos nga si Taboy Derla. Almer Parco nagamonitor man, God bless. Francisca Puso Moderaso, Liza Montecastro, may gabi idol, Sir Brian watching lang, monitor lang ko diri sa Doha, Qatar. Keep safe and God bless. Noel Amal, greet ko lang friend ko nga si Buela and John Iras dira sa Barangay Pahanokoy. Si Sir Eddie Laus Araman kag si Nanay Isabel. Monitor man Sir Noel again, tamyaw lang kuno friend niya nga si Vanessa Mayo, Jinky Daylagdon, Mila Oligo, Alex Montesa, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Roma. Salamat gid. Enting MPD Piloriana. May gabi may RD na patay sa amon barangay Sir Brian. Biska na bakunahan na siya sang COVID vaccine. Isa ka pulis Sir Brian, ti hambal nila makabulig ang COVID vaccine. Diyos ko, Sir Bray. Diri sir sa South Negros Occidental. Basi hindi man COVID, sir, ang iyan napatyan. Basi ilain pagit. COVID ang napatyan niya, sir. Biska na bakunahan na sa COVID, tihambal nila makabulig ang COVID vaccine. Ang COVID vaccine for COVID lang din siya. Pero kung may iban siya nga disease, hindi na sa cover man. Hilka Baltar Galapin, good evening, Sombray, Action Radio from Qatar. Ginatamyaw ko dira akon pamilya sa Barangay Bakong, Maaw, Bago City. Salamat. Salamat, gid. Beth Villanueva, thank you, gid. Si Madam Vanessa Mayo Araman, Sir Alex Puentes, thank you, gid. Mayna Nulas, si Don Diin Cabo, Action Bray, evening, kung diin na may bakuna dito, gahingagaw ang DOH daw may kuta. Kaluluoy lang tani, wala na PhilHealth para wala na positive. Grabe ito ng mga kwan mo. Grabe ito ng mga positive mo. Jocelyn Libon Dispo Araman, Almira Limalazarte, Araman si nagamonitor man, Bibong Patinio Bayona, thank you again, no? Sir Bia Jonathan, thank you gid kay Madam Vanessa Mayo kuno kag Jinky Daylagdon naga-monitor gid. Sige. Suzette Alunan, naga-monitor man si Mary Grace Ignacio. Thank you gid, no? Ang iban galumpat, no? Hindi ko mabasa dayon, no? George Gargasiran, Action Brian nga need i-bribe or ibailuhan ang mapavaksin sa kung ano-ano how. Di bala voluntary na? Thanks.
Ati kon hindi ka sang 5 ka kilo bugas, hindi man pagpiliton man. Kumbaga do pakulo na lang na nila. Vanessa, ang vaccine it's not forever, just so you know. At least maprotektahan ang lawas naton sa COVID. Thanks. Oh, thank you gid ma'am. May karas ma'am Vanessa. Amo nang balko gani gina nga hindi ko sure, no? Kay way man tagid ka pamangkot gid sina. Stephen Magbanwa. Pro feeling ko ining vaccine nga ini madugay gini sa lawas mo. Kay way ta kabalo ni COVID-19 kun asa san-on ni siya mo. Ti ko may lifespan ni siya karon nga isa lang ka tuig. Oh, vaccine naman taliwat. Actually, ining vaccine nga ini, hindi pagid ni kwan eh. Oo. EUA pa lang gani, ginhatag gani. Kon may vaccine, save lives. Kon wala vaccine, sa puwan kagid, 6 feet below the ground. Maria Rivera Morayama. Good evening, Sir Brian. Monitor lang kami diri sa Japan. Ni WT Olarte. Good evening, Sir Brian. Importante gid ang vaccine para hindi na maglapta. Okay, nabasa ko na to, no? Sige. Rene Postidio. Action Bry, if vaccinated na, di na ba pangitaan PCR, RT-PCR test gure na? Pakadto sa Negros, halin sa Cebu, salamat, good keep safe. Present mo lang na sir ang imo nga bakuna. Nga imo nga card, no? Hilda Catalogo Vicente, good evening, Sumbray, watching lang di Manila, Mandaluyong City. Okay good ang magpa-vaccine kami. Tapos na 2 shots na gani Sinovac Action Bry. See? Thank you good sa mga information. Okay, sige. Balikan kung iban karon dana ka mo la 7:44. Don't just throw away. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kailangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo. niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang Last 7:51 na mahinggab ilang nagamonitor sa aton sini nga pagpangalagad. Grita ni sila na iho na kay kabalo ko ara gini sila sini matinion mahinggab ilang sakay nakatune in kuno subong ang pamilya Francisco, no? Si tatay niya, no, nagapamati gid sa radyo subong alin kay Reyna. Salamat gid sa pagmonitor tan nabutang ang ngalan mo dai na. Action Firing Line. Sige. Ang iban, ariya. Good evening kay Nono Miravalles. Suki tayo ni kadagabi.
Action Brian, patamyaw man sa taga-Pandanon kay Mama Nita Joy Manman, kay baby ko no, salamat gid pamati gid sa imo. Salamat gid sa inyo. Action Brian, greet lang di sa Ramos Dulao Bago, Christian J. Buen Consejo. Salamat gid sa pag-monitor. Good evening, Action Brian, pa-monitor kami ni Purok Uno Nagasila Carlota, no? Si Mercy Boy, Salmorin, Dolor Catino, Esther kag Carlos de los Santos. Sige. And pag-greet ko lang pamilya ko sa upod ko din si Mama Ramuna, mga pakaisa ko kag madamo nga gid nga salamat nga pamati gid kami diri sa La Carlota ay salot Gyo Action Bry Raymond Niglia. Kilala mo ginya. Ba, grabe. Halin sa ulo pa kadtos TL. La 7:53. Action firing line. Si Ami Rivera ra nakatutok man and si Sir Alex Montesa. Kindly greet lang sa kainang Vanessa Mayo with Doc Mayo dira sa Minnesota, Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dayalagdon sang Phoenix, Arizona, kag pamilya Dayalagdon sang Pandanon DSP kag ang ARB kuno EFC naga-monitor sa aton sini nga pagpangalakan. Montiliano Jure Araman nagatutok sa Vista Alegre, Bacolod. Action firing line. La 7:53 na sa aton nga pagpangalagad. Ang aton topiko subong more on vaccine kita, no? Kay kabisan din ka lang subong makatutok luyag na sang karaman nga maangkon ta ang herd immunity sa pungsod Pilipinas sa palaabuton mga kaaksyon. So ang sistema subong sang gobyerno, ang tanan nga mga vaccines nga gin-donate diri sa aton sang COVAX or sang World Health Organization, ginapadala ina paagi sa aton sini nga gobyerno nasyonal. Kag ang gobyerno nasyonal ginapang pahat-pahat ina sa kada probinsya kag sa mga highly urbanized city mga kaaksyon. Kon pila lang ang naparti ni Sir sang sina nga banwa kag probinsya o kun syudad, ti amo lang na no? In fact, kon ang imo lugar nga jutay si COVID-19 cases dira, jutay man ang bakuna nga ginapadala. Ati lang mo na damuon kundi i-prioridad gid ang madamo gid to nga mga lugar nga ginadagsa gid subong sang COVID-19 cases Action firing line. Now, diri sa Bacolod kag Negros Occidental, tindi man matago sa inyo, kada gabi na munot nga tigasaka ang numero sang kaso ni COVID-19, no? Sa Bacolod kag Negros mga kaaksyon. Ginambal ko sa inyo kay na as of today lang may 126 ang Negros Occidental o kon 123 ang Negros Occidental kag may 125 naman ang syudad sa Bacolod mga kaaksyon which is kundi dabo gid saya. Tag sobra 2,000 nang sa Bacolod subong nga aktibo nga kaso mo ni COVID-19, no? Sa Negros Occidental nagahulo-hamboy man 2,000 mga kaaksyon, no? Nagahulo-hamboy man. Bangod nga mas damo pa yang positibo sang sa nagaka-recover action hands. Action firing line. Oo. Ang problema pagidiri ang contact tracing nga ginatawag. Ti subong kon i-tansyahon tagido sa 125 nga positive case subong nga adlaw. Ti pila na nakabilog ang naka-close contact nila. Nan, amo na dira mga kaaksyon. Ti kon kada isa dira may taglima nga naka-close contact da. Ti 125 sa taglima ang pangitaon mo. Imagine mo na ha. Lapit iya 500, sobra pa 500 or libo gid gani mo ang pangitaon sang mga contact tracers ta. Action firing line. Amo niya ka grabe si COVID-19 ka hassle ya sa aton sini nga palibot mo. Prangka ina nga istorya. That's why nga ti sa nagligad to si Presidente Rodrigo Duterte, nagapinamuyayaw na kag hambal na lang gani nga ipa-priso niya ang hindi magpabakuna. Dumduman nyo na. Nga kuan na yun, ginulan sang kritisismo ang ina nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte kag damo sa nagapamangkot sa diin ina nga layi iyaman. May layi kita nga ipapriso mo ang tawo kung hindi magpabakuna. Action firing line. Wala, no, wala. Pero ginsuportahan ato ni Attorney Salvador Panelo mga kaaksyon. Ngati may ara sang basihan. In fact, na istorya tang pulis, if in case gidman, ano abi, ti disobedience kuno,
ang pwede nga ipatong sa tawo nga hindi magpabakuna kay may resistance mo or nagpakatig kay imo iya. Action firing line. Sa simple na ton nga paglantaw sina dira mabudlay ina. Basi magwilgang pumuluyo kag hindi mo punggan bla. Kadamo-damo sang katawan sa Pilipinas mo. Di kon mag-inamo na malang sinati guba kita tanan-tanan banga kaksyon. Now, diri sa Bacolod sa nambal ko na mga negosyante may nagsulat na, no? Ang mga grupo naman sa mga trabahante naton, sa mga grupo sa trabahante naton mga kaksyon, nagsulat man sila sa RI o kon IATF. Nalipat lang ko kung diin ato sa Regional Interagency Task Force o kon dito mismo sa National Interagency Task Force mga kaksyon. Ang tinutuyo sining nasambit iya nga grupo nga ang mga workers naton mabakunahan man na. Kabalo kang mga workers naton subong wala madala pa ni sila sa priority list mga kaksyon mo. Ara kita sa mga frontliners, ara kita sa may mga comorbidities, ara kita pa lang sa mga senior citizen, ara pa lang kita sa mga opisyal da nga may ginabatsyag man bla. Action firing line. Ang mga workers naton kag ang mga negosyante wala madala sa prioridad. Abi nila do kadugay kung hulaton taning LGU nga initisan o ayhan. Action firing line. So ang gawa mga kaksyon diri sa Bacolod kag Negros sa pagpanguna sang ilang sining Secretary General nga si Sir Winnie Sancho palabot na kag ang grupo nila sa paghingyo sining bakuna. Online sa firing line. Yeah, on the line Sir Winnie Sancho. Sir Wen, may gabi. Yes, Brian, good evening. No? Labinigid sa aton mga mamumugon nga pamati sa imo programa. Aha, salamat gid sir kay kamo mismo nga grupo nga naga-advokasya sa mga mamumugon naton naghimo sang inisyatibo. Sir, anong ginhimo nyo nga tikang sir regarding kung bakuna ang paghahamalan? Well, tawgan ako sang labor representative man sa Iloilo bala I think si Ma'am Dalgos, no? Na may effort sila sa Iloilo na ma-reach out sa IATF tungod sang reklamo man sang Iloilo abi nga kulang, no, ang vaccines, no? And so because of that, we took the initiative together with the other labor groups na nangsulat kami sa IATF, no? Among others na luyag man namon nga kung pwede dugangan ang volume, no, of vaccine. Kag ang rollout abi improve. Yes, Brian? Yes, go ahead lang, sir. Ang rollout abi improve kag kung pwede tagaan priority ang workers kay manti ang workers are the primary social economic force, no, which are responsible for the recovery, no, economic recovery. Paano kita maka-achieve sa economic recovery kung kulang-kulang ang vaccine kag I think there is still a large population of our workers who are not vaccinated, no? In our meeting last June 23 with the members of the Regional Wage Board, ang amon nga concern about amelioration nag-shift sa vaccination, no? So do amon ni si Brian subong ang ginatubang gid nga problema, no? In Boracay, for example, it was reported that less than 10% of the workers were vaccinated, and only about 20% of the business establishments are operational, no? In the same manner, in Negros Occidental, ang nagpanira diri nga mga establishmento, I think is 1,444, no? Something, mga more or less 1,500 abi. Kag sa Iloilo ang nagpanira mga 725, no? Ini because of COVID-19 and the program of the business sector to apply flexible working arrangement, no? Ang isa, Brian, kaluyag na muntani tagaan sang pagtamod. Amo ang sitwasyon bala nga di nagkadto ang mga unused vaccines nato, no? Ang ginatawag lang Sir Wen, may klarohon ng koding ka mo nagsulat sa RATF or sa national?
national, no? National. Nga ETF, Aha. but the board passed a resolution. Aha. Ginpaagi sa regional IETF pakadto sa national IETF. Okay. Aha. Raising the same concern, no? Mhm. To give priority to the workers. Okay. Ang issue bala sang tawag ni unused vaccines kamati may aragi man niya Brian nga hindi ka kadto mo tapos may arang hindi madayon kay may high blood, Aha. so on and so forth. Aha. Din ini ang kuan, for example abi sa 1,000 vaccines na allocated, ang sobra sini din nagkadto no dapat i-allocate, no, sa workers para nga mangintayo yon ang ginatawag naton nga pagbangon sa aton ekonomiya. Aha, ang pag-intindi ko na Sir Wen, kon like for example abi nagapang bakuna and then ang person nga bakunahan wala da, may mga substitution na da, substitute. Dumiyara da nga sinong ibulos dayon mo, mayara da Sir Wen mo. Pero okay man na, no? Why na isang problema, pero tani may kuha ng tabla, may data, accounting. no? May data tani, for no? example, may accounting lang sa Bacolod bilang sobrang nga vaccine sa Bilog na Negros, kada sa diin ini gin-allocate, no? Ang amo nang aton luyag mabalaan kay hindi mo man Brian sa tutod lang. May mga allegation mo but we are not saying if these are confirmed or not, no? Sa mga subdivisions ko, no, nga medyo may kaya, mga granon, ginakatuan ko abot kong tuod lang, no? At ito, ginakatuan ko, no, tuon na Sir Wen, nagakantogin man ang mga vaccinator sa mga subdivision. Oo. Aha. Pero kung in general ang ilang application okay lang. Aha. Pero base bala kung selected lang amo nang hindi mayo, no? Ang pagintindi tada Sir, nagawon kong istorya mo ara sa listahan kag nakarehistro ang mga recipient na ginabaksinan nila dira mo. Aha. Aha. Well and good, no? Kung nga muna ang practice, pero you cannot avoid may arag may instances sa palakasan mo. Aha. Kung may kilala ka dito, abi nga, let's say, sa City Health, tapos may nurse nga kilala, i-accommodate ka, tapos itawagan ka lang nga, ato na, okay na, available na. So how about the ordinary workers who are lining up, no, on the day of the vaccination? So what I'm trying to say is, dapat may improvement kita dira, para nga ang iba natin ng mga workers nga hindi ka-avail na much needed vaccine could avail of the vaccine so that they could return to their work for our economy to recover. Sa inyo, Sir, nga monitor dara sa gawa, damo na gid man mga workers nga luyag magpa-vaccine kun tani? Amo na, no, damo na kay tungod sang tawag naton nga information dissemination, no? Oh, yes. Na ang mga hesitancy nila bala, no, that's where dapat ni Brian ang education, no, more on about vaccination, ang iyang side effect. I know there are people doing that, but I think it should be improved, no? For example, ang AstraZeneca nag-announce ang, I think kahapon o kung kina, nga hindi kuno inapplicable sa mga tao 59 years old below, no? Kung senior kaya okay lang. And then, may mga negative feedback about Sinovac and Sinopharm. So dapat this should be explained thoroughly to the people. Ang kayuan, no, kag ang mga haka-haka lang bla o kung mga speculations lang about this, so that the people would not be hesitant, no, in having to be inoculated by COVID-19 vaccine. Isa na sa rason kung nga kadamo subong sang hindi man magpabakuna and nagaulo atras man. In fact, before sa imo, Sir Wen, may isa ka alkalde ko gan-interview yung ginhimo. Ito sa iya sininga lugar sa Toboso, pabakuna ka gaan ta 5 kilo bugas para may magpabakuna lang. Oo. May bali may incentive, no? Incentive. Tumayo man na. Pero kinanglan lang natin siguro kung hindi massive information drive. Kag i-dispel bla ining bala mga Brian, ini bala mga wrong information, yes, no, about the vaccines that would create hesitancy and fear, no, to the people concerned. Tani ugyunan na lang naton na kung maayo gid man ang epekto sa vaccination, kinahanglan ta na, no,
Siling nila gani, recovery is on site. But then, no, ang roll out sang vaccination dapat i-expedite at more people more people are vaccinated, the more we are nearing the recovery of our economy. If in case kida Sir Wen matigayon tong hingyo nyo, anong plastada sina? Ano na butang dito sa ang contents ng sulat nyo? Kamo mismo mag-aoyat sina? No, wala ko gambal nga kamo mang vaccine, mag-administer. Pero sa inyo maagi nga mga or sa local government unit sa gihapon? Sa local government na siya kami makuha lang kami kung ila pagkamayoon, tagaanang nila kami sang ligwa abi, no? Na maka-check abi sang volume, pilang nagamit. Kada we will have access no sa records to have a knowledge how many workers had been vaccinated, no? In the region in region 6 and more particularly in the outlying provinces, no? So ang board resolution siguro in principle approved na to siya, pero ginapalibot pa namon for signature, no? So that it would have more weight, no? Rather than our individual letters to the national IETF. Ang nami sinatani kundi tratar kag bato ng inyo sining hingyo pagpadala sa bakuna tan di sa Negros kag Bacolod may name ning amo ning ginhingyo sang mga workers ta para ni sa ila, no? Kay basi pagabot dibla kung may name na bisan sino na lang pag na sinuturukan sina tiyang mga workers naton behind sa gihapon Sir Wen, no? Amo ginatani Brian ang Mayo, no? Para lang may anuman, may konsuelo man ang mga workers, no? Kag pati ang business sector nag-raise man sang sining concern because they know na kung ining mga workers no wala sig trabaho kami hindi makabalik, hindi lang sila mabudlayan maka-recover ang aton ekonomiya, kundi mga burden man ang ilang economic condition would be worse, no? Nga mga problema man sa atong sosyedad. Yes. Sir, when mo nagid man subong way ka trabaho because ang wala vaccine or may na-monitor ka mo nga isa ka negosyante abi nga wala nagbaton sang isa ka empleyado because wala nakapabaksin diri sa aton sa Bacolod or Negros so far? So far daw wala pagid sang concrete numbers, no? But kung may ara nagasiling no vaccine, no work policy, no, which is ka-discriminatory siya, no? Kasi hindi man na sala sang mamumugon nga way siya pa-injection sa way siya available nga vaccines mo. And then in our letter in our resolution rather Brian, ginahingyo man namon na tadaan ligwa ang private sector ng mga kompanya kung makasarang man sila mabakal sa vaccine. So as long as tiyatag nila inilibre sa aton mga mamumugo, no? So that they can also assist the government para maka-attain kisang ginatawag na herd immunity, no? Para mas madali ma-address yung problema ginatubang sa subong. Kabay pa nga itong mga hambalanon dito sa national nga sa palabuton, in fact do ginhatagan naman tsansa gani mga negosyante tang pribado nga po hindi sila kabakal niya sa palabuton na vaccine for their workers abi, no? Galing kiti maagi kapag yapon sa DOH malisensya ka to muni muna amo nang diferensya gid Sir Wen, ano? Mayo man tani Brian, pero kuan lang bala ning ang natawag bala ni ang ang bureaucracy bala. Ang bureaucracy. Kuan na lang nila tani i-eliminate nila na hindi sabi mga pulo ka pirma na imon lang na 3 o kung 4 ka pirma. Mas matigayon ang atong ginahandom, no? Na tanan-tanan mabakunaan. Di kabalo ka naman Sir Wen sa gobyerno tanga pulo 20 kalamisang agyan sa papel antes mahuman ina. Kabalo. Oo. Di ba labot pa na protocol? Protocol pa. Siyempre mayara nga standing protocol mo. Di para subong Brian na isalot ko na lang. Hindi na problema kita sa Department of Labor. Kaya man pa ang kaso, siyempre, ining atrasado. Kaya limitado ang tao ang kasulod. Kung isa virtual pa. Kundi justice delayed, justice denied. So, ikamanay mo, kaya rasonan ko man pandemic mo. So, tani, ma-improve la ini, kaya the more vaccines we have, the more people will return to the respective work. Sige. With that, Sir Wen, kamay pa, nagalaom kita, matigayon, kag damo na kamo nagahingyo to sa ITF aside from gawa or mga grupo sa mga mumugon, ang hanay sa negosyante, tadi nagsulat man to mo, sanday Sir Frank Carbon,
At least Correct, yes, correct, at least makit-an sa ITF nga need na nila sa Negros kag Bacolod ang damo nga bakuna kay damo gusto magpabakuna. Sir Wen, salamat sa imong time and gabi. Mabuhay ka, sir. Thank you. Good evening. Evening, sir. Action Firing Line. At least nagapangita sang EDEA ang aton sining nga mga pribado, iban nga mga stakeholders naton sining bulo bakuna nga ini mga kaksyonti. Good luck sa aton tanan-tanan. And we are hoping matulupangdan ini nga mga ayo sa mga utod ta para gini sa aton tanan. Las 8:12 na sa aton nga pagpangalagad mga kaksyon. Ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang life extension Edward N. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay dugangan ta ang mga dalagko nga mga balita sa aton sining nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sample. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan.
Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabsag anong kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa. Ginatamyaw na natin sa mayang gabi si Noynoy o Nonoy Castaneda. Good evening, Bray. Mag-July na, lapit na lang December, ang ginabakunahan frontliner kag senior citizen man gihapon. Sa paihan manawagan ang mga ultimo nga tao para mabakunahan. That's why nga ang mga grupo sang kaangay ni Sir Willie Sancho, mga negosyante, naghimo sa inisyatibo nga magngayo bulig to sa ETF nga panaliman kami ding. Si Girlie Cesar o Cesar naga-monitor man, si Madam Elizabeth Malaka Gamala, thank you gid sa pag-monitor. And Mila Oligo, ginatamyaw ya si Michelle Haro Oligo. May ang yakuno nga anak naga-celebrar sang ika-29 nga kaadlawan subong adlaw. Francisco Guangco naga-monitor man, si Marlene Escupel. Hi lang kuno ka, good evening lang monitor subong sa Puro Kalubay, Bago City. Good evening lang da, Sir Brian Morden. Thank you gidra sa inyo, no? Si Nanay Virgil Pindaman sa Silin Homes naga-monitor gid sa aton sila nga pagpangalagad kag si Riaglo Ornalde Mijay. Say thank you gid sa pagmonitor. Si 28 gani ara man no, nagatutok man sa aton sila nga pagpangalagad mga kaksyon. And then ginatamyaw ko sang maayong gabi si Mr. Arian Paul Compra Toreno, no? Kag nagamonitor ko no si Chay Nene Norma kag si Choy Ibay dira sa barangay Kumaliskis. Bao, thank you gid sa pagmonitor. Ano, may lang nga pagpamati na no, sinyo tanan-tanan sa mama ko na nagamonitor man. Sige. Okay, sige. Sige. This time, action unahon ko lang gamay sa action Alvin Grava. Ka-interesting story manimo. Sining isa ka tawo nga nasapuan patay na, nagapanimaho na, pasensya sa nagapanihapon. Pero ang behind sa kamatayon niya, kahuluya. Oo, di Blackson Heads, no? Kahuluya, piti patay na ning tawo, di tanan ni siya pag-anon pa, pero ang ginapasibangod sa iya, kalain sa part sang family. Ang balita ng Action Alvin Grava dulong sa aton sa D3 Bayo. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action!
Aksyon Radyo. Action Alvin, may gabi, pasensya. Good evening. Aha, no problem. Grabe man yung imong balita talag sa kala mag-report sa akon prodo ka unusual pang mga balita ba? Ani man nagapatigid niya si Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police ng Cabancalan City Police Station, nga mag-survey ining eleksyon sa iban nga makalamkamot action na Brian. Makalamkamot ha? Makalamkamot, in short, may plano nga magpangawat. Lain man na yung gapanghimas kag nagapanghiram. Lain man na ang gapanghimas, lain man ang gapanghiram. Oo, ato yag ariya kalam kamot, ato yag katol gud ang kamot. Oo, kay ang natabo diri aksyon Brian nga napatay ining 35 anyos nga lalaki and after nga nakuryente sa kahapon nga adlaw sa isa ka manukan dira sa Sitio Bunga, Barangay Urong sa siyudad sang Cabancalan. Actually ang napatay diri aksyon Brian base man sa pagpangusisa sa mga kapulisan sa idalom sang Cabancalan City Police Station. Iniging kilala kay Ranilo De Jesus, 35 anyos. Residente siya actually sa Barangay Hilamunan. Ang Hilamunan action na Brian, next sini nga barangay, amo ang Barangay Urong. Kung ikaw going ka on the southern part, o kung going ka sa area sang Mabinay, sunod diri kay Melgarejo action na Brian, ining napatay nasa puwan na lamang nagahapaon sa sulod sang manukan nga ginapanag-iyahan mismo ni Benedict Granada sa diin sa initial diri nga pagpangusisa ni Melgarejo nga antes pa lamang gali na tabo action na Brian. Ang pagpangawat diri damlag pa may mga barbed wire na action na Brian nga gimpang utod allegedly at ining napatay nga ining nga biktima o kun ining napatay nga si De Jesus. Ano ni farm gini action Alvin now or inang daw gamay lang nga manukan ini? Kak farm ang tawag nila diri action Brian. Kak farm. Oo, in short manukan gid. Kay going ka sa area sang kwan bala action na Brian, going ka sa area sang Mabinay, malabayan mo gid ni ang kadam Andrea mga kak farm na gid action Brian, hindi na magdubo sa isa ka 50, maybe more. Ang natabo diri sunod kay Melgarejo nga may mga nabaton silang report gikan diri action na Brian sa tag-iya kag even ang bantay sang manukan ni Mr. Granada nga damlag pa ginapangguba na ang ila sining iyang kuan ang ila iyang barbed wire action na Bri kag plano diri nga sudlon. That is why action no Brian nakibot na gid lamang sila kay kag antes natabo ang ining insidente sinaligdan nga gabi nagrubing pa ang bantay abis ang sining manukan o in short kak farm. Wala man action na Brian sa may tawo nga nakitaan dito. That is why nga natulog nili ang ining bantay pero pagkabuas action na Brian pagkakaapi asusta kay na diskubrihan nila nga may isa ka lalaki nga nagahapaon na aksyon na Bri, uyat ang iya sining nga kutsilyo bala hapaan niya ni action Bri mo. Ano din nakitaan bang kaya sa gwa pa lang sang barbed wire o kung nakasulod na gid sa vicinity mismo? Sulod na mismo sang kak-farm. Okay, nakataklas na gid siya gali. Nakataklas na siya aksyon na Bri. Gid di malas ng ugali ng ining ginaligar nga kawatan sang manok kay ang quandary aksyon na Bri nga na salapay niya ang linya sang kuryente action Bri. Nasalapay ang linya sang kuryente action Alvin or kung may kabalo ka sa pagintindi ko sa nagliligad nga mga tuig black may natabo nga kaangay sina nasapwan patay nakitaan gito sa palibot sang pader sang pulis ya nakitaan sang pulis nga may ara gid sang isa ka ang kaluway na bla no ganinang alambre na bla. Okay, cable wire. Ang alambre lang ginaya nga isa ka bilog nga nagalibot sa ibabaw sang pader. Kay may natakod nga kuryente nga kon gabi gina-plug ina sa Sineco. Ti atoya open wire gid nga daw aksidente lang gid o kon ginbutang gid na para sa mga kawatida. Posible aksyon na Bri ginbutang gid ni para sa mga kawatan. Kay masamig ginakawatan man sa mga manok ang ini nga lugar and that is why aksyon na Brian nga posible ang bantay nga ginbutang gid o kag so happen nga abi na uyatan halimbawa sang
ining napatay nga ining live wire action na Brian nga nangintunaan sini nga iya sini nga kamatayon. Actually sang pagkasapo sini ang mga kapulisan nga ara mismo sa sulod sang Cag Farm Mr. Granada ang natabo diri action na na hapan niya ang ining kutsilyo. May mga sako pa action Bray mo. Ini mga sako ginapatihan nga diri ginasulod ang mga kinawatan nga mga manok. So ang kutsilyo na pilas pag ini siya? Pilas pag ini action na Bray. Open ang kutsilyo na? Dala uyat na ang iya sini nga kutsilyo action na Bray. Why na natagob? Posible. To double kill ni siya gali magamos na. Action na Bray, no? That is why sa pagpangusisa sa mga kapulisan pagid action na Bray, may yabi pagid niya para sa iya sini nga motorsiklo kayong motorsiklo sini ara sa sagwa nga ginapatihan action na Brian nga ang muni ang getaway vehicle in kaso gid man nga makuha niya na ang iya sini nga tinutuyo action Bray. And isa diriya sa ginapatihan man sa mga kapulisan kag sa motive diriya rason sa iya sini nga kamatayon nga ang pagsulod sini this oras ang gabi and just so happen di malas bangod na uyatan o kung na aksidente ini nga na kuryente action Bray nga nangintunaan man sa iya sini nga kamatayon. Ang pila na kadlaw siya gani nga nasapwan action Alvin? After a day lang action na Bray, pagkabuwas sa to, nasapwan na lang siya pero lifeless na. Kagwa na medyo nagalain ng panimaho niya. Lain ang iya panimaho action na Bray. Bangon bakon mo niya nga electrocution bala action Bray. In short, kuryente ka. Kunti halos makuan gid ang bilog niya sini nga lawas action Bray, especially sa sulod. Kuryente na mo yugo niya bilog nga lawas mo na yung tanan nga dugo mo daya pastapo niya na iya mo. Kaniman, oo. In fact, sa investigation sa mga kapulisan, gindala galayon nga ginadala ang lawas o kung patay nga lawas ini sa Lisa's Funeral Homes nga kag dito na action Bray nga natala na actually buwas nga adlaw o kung sa madason nga adlaw gipaidalo mini sa post-mortem examination. Ari action na Bray ang pahayag ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo. Bali nasapuan ini siya, naghahapaon niya wala na sang kabuhi dito sa infant na ginapanagiyan ni Benedict Granada. Sir, ano gid ang plastada sini sir? Nga ano kuryente siya sir aw? Allegedly siguro maano ni siya. Masulod kag manguwa sang ano ni kag fighting kay ginguba niya ni ang ang perimeter fence nga bambo. Then monogin pagsulod niya so na ano ni na tandugan ang kuryente sang linya sang suga. Dito mismo sa sulod sang compound napahamtang ang mga manok sir. Dito siya mismo nagsulod. Yes, Action Alvin bali prior ini sa nga nasapuan siya mga 3 days na may naano yung mga caretaker dito nga pila nakapuntal ang ginaguba niya kaso na buktawan ini sang mga tagabantay dito nagintik niya na sulod so nag-ano pa niya ang caretaker na groving pa sa area so wala pa ni siya to nakitaan so sang early in the morning mga 6 AM dito siya nakitaan sa aton niya caretaker na si Jerry Boy Dapan nga nagahamyango na naghahapa na Alvin niya pinapa niya man ang iyang kutsilyo nga dala may mga sako pa siya nga dala kag may nga motor. In short of it, ang plano gali kung tani sang sini nga biktima sa electrocution is mga awat kung tani isang mga manok. So amo na ang aton niya ginaano nga gulo action Alvin posibilidad niya mo ginang niya tinutuyo itong mga manok. Pahayag din no ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo. So at least sa iya magkaserbi ni nga lesson sa iban bala action na Bray nga leksyon abi sa iban nga makalam nga kamot nga may plano nga magsulod sa lugar nga hindi naman ila kag plano man nga pagpangawat action na Bray. Ti ang pamangkot damo na ni sa record ay han bao kalain no. Isa pa na action na Bray kay sunod sa iya may plano man ni siya nga mag-idig apagid no ang records ni De Jesus and base pa lamang may mga records man sa iban nga barangay in kaso diri nga may kaso nga pagpangawat action Bray. Ulo-untat na dang mga madasig kamot kag ang pangabuhi pangawat kay way gid sang maayad nga ma-resulta action Alvin no. Action na Bray. Imagine mo patay ka na pero ang nagapabilin nga hindi maayo ang resulta sang kamatayon mo sa pamilya mo nga buhi subong amo niya ang tsakto gina. Ang pamilya mo subong kahoy-anan yang ginbilin action Alvin mo. Kapin pagit ang record amo to na paanong ko sang death na kuryente o
na kuryente kaya nangawat. Na. Isa pa na action na, Brian. Amo gina ang pamilya subong do hindi na maghukas ka face mask kag facials nawong nila sa palibot nila damo. Oo. Amo na ang isa sa mga problema action na, Brian, nga mahatag sa sining sitwasyon. Ba may nagatimbre sa akon di. Tarungon mo gid kuno na paghiram-hiram sang bag-o mga sipi kuno da. Do ka okay na no? Oh yes. Kaya hindi mo na napag-i-fast break pa kuno kay love mo na dapat gid. Gani man kag likawan nga kung pwede mag-ulan na putso na sa plastic paniguro. hindi naman na mabasa. Kaya ang imo nga tarak-tarak na sirado naman na kaayo. Ay gali no. Okay, kay nagligat to open mo. Gani man. Dohago mo subong ya kay tarak-tarak na siya tutura. Katahom do basta. Sige, salamat Action Alvin ha. Report gikan sa patrol ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Alvin ha. Balita gikan sa Nokpo. Ginkuha ta naman lang ato. Actually, hindi naton masaming mabatian report sa Nokpo kung hindi ka unique bala kagadalag ko nga balita, no? Ako mismo nagabasa lang hindi ko puwerte, no? Ang kahoy-anan nga ginbilin sining napatay saya sining nga pamilya puwerte gid. Action Firing Line. Ti siya okay lang. Dito yak batsyag. Why na tos kabalo ng kaltabos palibot ta, no? Kung ano man natabo siya pero pamilya niya kaluluoy. Ako mismo naluoy ko sa pamilya. Sa natabo mga ka-action. Action Firing Line. Kaya mo tabo daw diri sa Bacolod, duha sila gusto magsaka sa isa ka puluyan. Pagsaka sang isa ka upod, why gid siya ideya nga may ara sang alambre action hands nga nagapalibot sa pader. Nga ang alambre may ara sang kuryente nga nagatabid. Gina-plug lang kung gabi, no? Kung mga gabi na gid bla. Oo, kay ila lugar subdivision pagkatapos sildam gid nga nagalabay ang mga tawo. Sos na no nauyatan nya gid abing alambre gid nga baga-baga ang sinikong kuryente. Action Firing Line. Ti kumurog-kurog, pag kurog-kurog, ang iya nga upod nga isa nga nagalantaw sa iya, dumalagan. Ang mga 3 days pa to nga nakitaan, and nanimaho mo. Hasta nga nagpanugid nga upod sila, hipos-hipos lang sa iya. Kung why ito makitaan ka nanimaho, why gid nabalaan nga ti nagsaka to sila. Action Firing Line. Sige, si Jen o si Sir monitor sa Matinion. Salamat gid si Torres Alex. Hindi man makuryente guro kon wala nada sa nagsulod sa area sang ina nga manukan. Kaya iban pahapos lang gid. Husto gid na. Amo gid na mo, bao. Perte. Sige, last 8:39 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Pagbalik ta karon, try ta lang buton ng Patrol with Action Dale Salazar. Kay may ari man sa isa makabalita man gina uyatan sini Matinion. Actually ini don't know kami connection ini sa tong asawa blang nga napatay ang bana nga nabulong subong sa ospital nga dinalasa sang isa ka Innova nga nagasakay hubog. Action Firing Line. Nga nag-ayo way nagpasitel kundi gin kasuhan sa gahapon sang reckless imprudence resulting to homicide kay patay tong asawa kag ini nga mag-asawa may kabataan nga unsik bilog. Action Firing Line. Ti kahapon tong report sang patrol taga Pamaligya bulak kay negosyo sa mag-asawa to bulak action hands. Halintos la sa libertad nga nangumpra puli na sa tanis talisay dinalasa sang lisi-lisi nga taga Innova. Action Firing Line. Ti patay gid ang asawa unsik bilog kalabataan. Tingin mo sa kabataan, ang ilang nga mga bulak ng sa iya nga may kag iloy, binaligya nila barato na lang para lang ibulig nga ipalubong kag ara sa ospital. Ang lain pa kay ang suspect, mahatag siya kung tani 50 mil. Tinag-ayo ang pamilya nga pwede 80 mil, sir, kay kulang ginasamon, hindi saya. Si ang balya kasuhin nyo na lang ko. Action Firing Line. Ti ara gin kasuhan mga kaksyon. Balikan tani karona, kung may connection ini kay may isa ka private mga kaksyon nga nagatipon-tipon diyo sa isa ka lugar sa Bacolod sang ila sini ginagmay nga bulig para posible didto ini padulong sining nasambit nga mga kabataan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.
Tiyanamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginagampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan anong kahintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa.
Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Las 8:48 na. Antis ka aksyon na Dale Salazar, kung ko gamay lang patrol, may gabi lang kay Louis Alda Sr. Naga-monitor dito sa Metro Manila. Alex Montesa, hubog nga si David Palawar. Din siya subong Sir Bry, na-detain sa backup to siya, no? Sa sinimat niya. Sige. Kung aksyon Dale Salazar, may connection sini. Kaya may ara sa nagatan-ay sang bulig sining pamilya. Action Dale, may gabi. Action dry, subong gidamang gabi gin-turn over na sing sa private citizen ining mga natipon nga bulig action na Brian matapos man ang panawagan sa social media para ini sa biktima no sang aksidente hining mag-asawa bala ko madumduman na Thursday night sang ang ila nga saking tricycle ang ginabungguan sang nag-overtake nga Toyota Innova Action na Brian. Madamo sa mga netizen ang natandog ang Balatsyagon kasunod Action Brian nga 11 kabilog inik ang kamakabataan ang sa mag-asawa no nga Sanday Kentina Seldora amo ni siya napatay Action Brian kag ang driver sa tricycle nga si Reynaldo Seldora Action Brian. Kining si Cristel Villaruz no Cristel Villaruz siya ni Action Guy ang nagapanawagan sa bulig sa social media nga kung ano dira ang pwedeng mabulig para sa pamilya Seldora kag sa 11 ka mga kabataan Action Brian. And sa atong information wala gid lamang dugay din over na ni Action Dry ining natipon nga mga bulig no, may biskwit, may mga kape, kada mga tinapay, sila pa ka mga basic na mga necessities na kinahanglan para mabuligan action gayan ining pamilya nga aminado nga tipigado kag meron sang kabudlayan sa pinansyal nga aspeto para gid lamang mapalubong no ining iloy no nga nangin biktima kining vehicular accident nagdigad nga Webes sang gabi action Brian. Subong ang patrol ari diri sa may tubangan sa call center diri sa may Dalan Lacson diri sa may Concentric Action Brian na kami ari diri siya gamay nga pwesto nga nagabulablig Action Brian. Kasubong on the way diri si Ma'am Cristel Villaruz nga muna siya ang naghimo sang initiative para matipon Action Brian ang mga bulig no para sa pamilya Seldora. Subong ginakulat siya natin Action Brian para at least makuha itong statement kag kung wala mayara sang bulig financial man nga natipon kag turn over man para sa pamilya Action Brian. Update natin Action Brian sa bana, akong bana nakagwala sa hospital no. Minor injury lamang ang iyatuyangan na angkon. Kagamot yung lala no ang iloy kay ginbawian gid sang kabuhi Action Brian kaya sa munggo nagtabog iniya kag nagtabog ni Action Brian nga amo to ang kabangdanan sang insidente. Actually amo na sa report na Action Eric wala sang settlement Action Brian nga natabo kag na-file na kahapon nga adlaw ang kaso batok sining kay David Palawar residente man sang siyudad sa Talisay nga aminado nga nakainom sa natabo ining vehicular accident Action Brian. Magluwas sini mga biscuits nga ini Action Dale ano pa tong iban gani mention mo kay na? Yes, Action Brian may mga biscuit kape, tinapay, kag so Action Brian mo pa yung nakita natin sa pictures, naging padula rin ni Cristel Villaruz
So siya ini ang founder sa charity organization diri sa may Bacolod City Action Bryan. Nga paagi sa social media nga panawagan may mga nagbulig kag gin-turn over niya ining mga natipon na nga ayuda Action Bryan para sa pamilya Seldora. Actually, padayon pa sila nga nagabaton sang Bulig Action Bryan. Ikasulid man nga may mag-help, pwede sila maka-reach out kay Cristel Villaruz pwede sa 0920-617-9898 Action Bryan, no? Kaluwat, 0920-617-9898 Action Bryan, or pwede na makontak ang isa sa mga bata sang mag-asawa Action Bryan, Seldora, no? I-type lang nila, Lauren May Seldora. Amo na siya ang isa sa 11 kamang kabataan sang mag-asawa Action Bryan kaya imbabado sa sining vehicular accident. Action Del, ato bang musubong ang ining kabataan, ang ibang nga bata, or wala? Wala na sila ya? Wala Action Bryan, no? Kay residente, ini sa zone 2 dito sa may siyudad sa Talisay. Actually, si Ma'am Cristel Villaruz, siya lang doon nagpadulong sa area para ma-turn over Action Bryan, para hindi naman makasol ining kabataan sa pagbiyahe, no? Kaya ginalapin natin si Cristel Villaruz para dugang pagiging nga panawagan sa bulig, sa putot, sa magbulig. Kag kung may amount lang, may financial assistance nga gin-turn over man para sa pamilya Seldora Action Bryan. Sige. Thank you, Action Dale. Yes, Action Bryan. Report sa patrol, subong Sabado sa gabi ang action nyo. Action din, Salazar, una sa balitaw na sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Okay, gina-follow up malang naton ini because gati mo na naluoy ta sining pamilya mga kaaksyon, ano? So paagi diri sa aton nga pagpangalagad kung sino dira ang may ara sang sulusobra abi, ginabatunon nila ini kay ti nahaya subong ang iloy ang biking amay minor gid lamang ang mga angkon nga mga kapilasan tinakagwa naman sa ospital. Pero tamo na bla ka subo sang sitwasyon sining 11 tanan ka mga kabataan mga kaaksyon. Sige, no? May kabilang kay Reynaldo Guarino Pirasol naga-monitor sa aton sining pagpangalagad. Sa mga listeners naton bla, kag sa mga nagabasa dira sa Facebook page sa Action Radio Bacolod, gusto talang klarohon nga kung ano ang mga details kag ano ang mga information nga na-post dira sa page sa Action Radio Bacolod, labi na gid sa mga news, no? Ginabase sa Action Radio sa source of information. Action Firing Line. Kung sino ang naghatag sang information nga otoridad, amo na ang ginaubrahan sang balita sang Action Radio. Ang Action Radio way nagahimo-himo sang balita nga namuno ina because sa isa kahitabo dito sa Banwa sang Isabela nga may ara sang may gintero nga 21 anyos ang nagtiro sa iya mga 30 anyos. Action Firing Line. Tinag-interview kita sa pulis kung anong ginsaysay sang pulis, amo man na ang ginobra nga balita. Tinagreklamo tong pamilya kay nabutang didto nga ang ginpatay pakaisa ang suspect live-in niya ang pakaisa sang napatay. Tinagakamog gid sila kay hindi nila kuno kaano-ano, tinuway gid man problema kun di bla. Amo lang ginagin kamog nila. Oo, nga mo na abi nga hindi niya ang live-in sina hindi niya pakaisa namon. No, hindi na mo na kaano-ano. Tinuga putok gid ang ilang abutsi abi. Action Firing Line. Tinghambal naton halin sa pulis nga information. Hindi kay iya sang taga-Action Radio kag nag-obra sang balita. Kabay pa naintindihan nyo, no? Kabay pa naintindihan nyo kay hindi nyo na mabasol iya ang nag-obra sang balita. Kaya mo nahambal ta kung anong ginhambal sang pulis, amo man na ang ibalita sang tagbalita. Action Firing Line. Okay na? Sige. sige. Manamyaw tadugang sa aton sa nga pagpangalagad. May gabi lang dira sa Pahanokoy si Madam Lilibeth Oriendo. Salamat gida. Kabigo and family. Thank you sa pag-monitor. Action Bryan hambal sang NOCHP. Dala ang ECG pero diri sa amon sa La Carlota Hospital may bayad 200. Pero ngayo ang resibo La Carlota hatag simo ano ang under under the table amon bayad concerned citizen diri sa La Carlota. Pasensya gid hindi ko maintindihan ang imong mensahe, no. Nami tanay ko ka istoryana kita, na.
Good evening, Sir Bry. Gamonitor kami sa Purok Binoligon. Halin kay Estelito de los Santos sa Handumanan. Salamat, gid. Sige. Action Bry, gamonitor lang ko diya sa Barangay Palayog, Hinigaran. Tamyaw ko lang Hinobiya kag Rivera family sa Barangay Tangob ang nagapanamyaw si Albert Rivera Sr. Thank you gid sa pagmonitor. Sige. King oras ko kulabos naman mga kaksyon. Mga kaksyon ano, ati hambal ni Sir Alex ganyan bal niya factual na iya nga info ang gina-post kang Action Radio kag hindi fictitious, Sir Bry. Gusto na. Kung may reklamo kamo, didto kamo sa police kadto no? In fact, ang reklamo nila hindi ginban ganik bugat kay ang ginapamiriphe lang nila nga inang hindi nila paryente ang live-in partner sang suspect nga nagpatay sa ila siling nga pamilya. Tuda mo malang na, puro tiyang kamog nila hindi na maintindihan. Kung ano na lang hanot nila sa Action Radio. Kung may kamo kaintindi kung paano magbalita paano mag-obra balita, hindi kamo sagi ka komentar. Much better guro mangkot kamo directly para mahangpan nyo. Action Firing Line. Oo, kadamo na sang istorya may mga pahog-pahog pa sa aton, hindi kamo mamusina kay manong pahog man tadaan. Kung tuyo gid tawag kag mag-istorya, oo, kay para masanagan dayon, no? Masanagan dayon. Kay prangkang istorya kabi diya sa Action Radio Bacolod iya. Antes na iya gina post dira kag ginabalita iya gina-verify ni anamon niya, no? Gina-verify na namon kag kon anong ginhambal sang otoridad. Magambal kita otoridad, pulis, mayor, konsihal, kapitan, kung sino man dira, presidente, senador, congressman, board member, gobernador, vice tanan. Basta siya naghambal amo nang isulat sa Action Radio. Amo na yang para at least may ideya kamo. Hindi na kay kung anong ara sa utok sang tagsulat kag tagbalita, amo nang sundo niya di niya nga sidukasi media na yaman. Action Firing Line. Di kung makapangharog sila sang ila kritisismo, matyagan mo do kabalo sila. Tindi mas lakbalo gani. Way kamo gani kamang maang ang inyo gali nga ginpatay na gali ang live-in partner sa suspect ni parinti nyo mo kabalo gani. Action Firing Line. Amo nang i-research nyo da kung matuod lang ako hindi kag kung sala ti hindi iya ka Action Radio iya ka police niya nga statement hindi amon na amo lang na kasimple. Action Firing Line. Amo lang na kasimple kung mangita kamo sang fax dire ari ang interview ta sa Lunes kipabati ko sa inyo Action Firing Line. para lang gid nga para lang gid masanagan kamo. Sige, di ka mo pagpaagi sa mga chat kung ano nga makita ay kita amo ni kilala ka na namo mo ni mo na kilala nyo lang kung guro sa ngalan nga Brian Morden pruway ko balo kung din ko guro halin Action Firing Line. Si Elias Bandada naga-monitor sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon. May nakita sang oras sa aton sining pagpangalagad ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio.